Sa number 10, full face-to-face classes sa mga kolehiyo kag universidad sa probinsya ginapaabot sa bulan sang Abril. Humalinsang nagligad nga tuig, natigay ng limited face-to-face classes sa mga estudyante sa tertiary level sa pihak sang COVID-19 pandemic. Pero limitado lamang ang in-person classes sa medical and health allied programs. Suno kay Marca Molina, ang Executive Vice President sang STI West Negros University kag presidente sang Negros Occidental Private Schools Sports Cultural Educational Association (KONOPSEA), kasubong sa nga pila ka mga kolehiyo kag universidad sa probinsya, handa na sila sa pagbalik sang full face-to-face classes sa Abril sa idalom sa ginapaabot nga Alert Level 1. Tagsa ka mga eskwelahan sa tertiary level ang may kaugalingon naman nga mga pagsulundan nga naangot sa ginapatuman nga health protocol sa Interagency Task Force against COVID-19. Mga fully vaccinated lang nga estudyante ang pwede sa full face-to-face classes sandig sa Resolution number 164 sang IATF. Ang kutob sa hindi pa fully vaccinated ang pwede makapadayon sa flexible learning modality. So we are happy no nga kahit pa paano before we end the second semester this year, makabalik na makakita ay na ang mga mag-classmates kag ang mga teachers nila no. That would be April? Depending on the school, pwede actually subong, pwede na sila. There are some April, like for example sa Amon, we plotted already this week to do the laboratories for the students. And hopefully by the last week of April or the first week of May, maka-full blast na kami sa face-to-face classes namin.